Standard Time, alas 8:02. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw, oy kadasig lang katimpo naton dagway na hunos lang Huwebes na kita subong petsa 12 na sa bulan sang Enero tuig 2023. Aksyon Hotline. Dasig lang no. Kulang-kulang lang o kun kuan na lang ho. Why na gani siya katuig Christmas naman liwata. Perti ka bugoy di sang yado ko siya Ninoy. Kuan na lisdan iyan na lang niya Christmas naman liwat. Bado nakasaho ka sang Christmas lang permi ha. Aksyon Hotline. Welcome na diri sa aton sining nga pagpangaragad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline, mga kaaksyon naton nga naga-monitor via Facebook kag YouTube. Ginapagi sa online nga presentation sa Aksyon Radio. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakda. Aksyon Hotline. Nami pagid magluwas sa inyo pagmonitor kon inyo man nga ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Aside sa aton online ang presentation, ara man ang mga on-air listeners ta sa bilog nga riyon size nga nagatutok na karon nga aga. Aksyon Hotline. Maulanon sa gihapon ang tiyempo. In fact, ang ginpagwa nga advisory bag-o gid lang ho, sinigid lang nga aga, may mga advisory nga ginpagwa ang Incident Management Team or Command Center sang probinsya sa Negros Occidental. Now, i-check ta ni karon kay ang rainfall advisory actually kainan ni alas 5, I don't know, kung alas 8 sining aga, basi mag-issue naman sila sa panibag-o nga advisory, pero may ara gyapon low pressure nga naga-epekto diri sa aton. Amo ni ganing reason nga ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, no, Bacolod gid in particular, may ara extension o kon gin-extend, ginpalawig ang suspension of classes subong adlaw, aga pa nakabalo ng mga parents, amo ni nga laka pa sa lato-lato, ang mga salakyan makita mga dipasahe kay kabalo sila, way man masyado estudyante, pero may ara iya sang trabaho ang pribado nga sektor kag ang mga opisina sa talatapan sang gobyerno. Aksyon Hotline. Ang klase lang ang gin-suspend, no? Tiyan mo na ang pinaka latest nga advisory. Now, may pila ka mga areas nga sa naibaluan sa aton sining nga magkaaksyon kahapon nga may ara sang ginapatuman, no, nga mga preemptive evacuation. Even Bacolod, nakita ko diri sa posto, dira gali sa Panukoy, may mga kaaksyon kita or pamilya dira nga paidalom sa preventive evacuation, gindala sa secure nga lugar bangod man sang pagtupa sang ulan kahapon. Aksyon Hotline. Amo nang kinanglanon naton no, proactive kita. Hindi ta na pagulaton kag cooperate kita nga public. Once nga nanawagan o nagapanawagan kag luyag sang aton sini nga mga opisyales sa gobyerno kag ahensya, departamento nga may preemptive evacuation, cooperate kita gilayon. Aksyon Hotline. Pero na nung latest subong, may ara na blalistahan, no? Kay damo LGU sa Gyapon, extended o kung ginpalawig ang suspension of classes karon niyang adlaw, mga kaaksyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang sa pag-checkar, joining us over the phone is Dr. Zifar Gerhardt Kailian, ang tagpamuno sa Provincial Disaster
Management Program Division. How are you, Doc? Good morning. Yes, good morning, Action Art. No, good morning, Manstag Palamati sa Action Radio. Salamat, Kid. What was the latest advisory? Gikan iya sa pag-asa this morning regarding sa sining nagapadayon no nga gina-experience naton Doc low pressure area. Yes, so may ara kita ginasang alas 5 sang kagahon. Ginhatag sang pag-asa ng issue nila alas 5 Thursday 12, 2023. Weather system is low pressure area. May ara kita yellow warning level sa central and southern portion of Negros Occidental. And then the rest of Negros Occidental will experience light to moderate with occasional heavy rain showers affecting the rest of Negros Occidental, which may continue 2 to 3 hours and may affect the nearby areas. No? So amo na subong ang ang aton warning level or rainfall warning level. Samtang aton nga mga may mga LGUs naman kita na nag-extend ng suspension of classes because of inclement weather. Okay. No, nga extend nila ang suspension like EB Magalona all levels, Silay all levels, no, ang Pontevedra all levels man sila, na Carlota from kindergarten to high school including ALS, no, Valladolid all levels, Murcia all levels, Sinubaan all levels, Kawayan all levels, Ilog all levels, Pulupantan all levels, Calatrava all levels, Sipalay all levels, Isabela all levels, Talisay all levels, ang Salvador Benedicto all levels, ang Cadiz Elementary and High School level, Mrs. Padilla all levels, Escalante all levels, Victorias all levels, Imamaylan all levels, Sinigaran all levels. Amo ni ang as of 8 a.m. no, January 12, no. And then ang aton affected population as of today, no, ang sa Cadiz may ara kita again 207 families of 674 individuals, Okay. affecting 6 barangays, no, Barangay Daga, Barangay Kabahog, Barangay Tinampaan, Barangay Luna, Barangay Burgos, Barangay Sikaba. And sa Bago may 3 kita. Kabarangay affected number of families is 22 and individuals is 76. Barangay Okay. Bulao, Barangay Antipuluan, Barangay Saga. Sa Sagay may kahaponing total barangay natin is 5. Total number of families is 44. Total number of persons kita nga 135. So Old Sagay, Barangay Bulanon, Barangay Poblasyon, Barangay Paraiso, Barangay Malubon, no. While ang mga incident monitored again sa kahapon, ang Okay. atong landslide sa San Fernando Talisay and ang atong sasagay sa may diversion road. So mula na ang mga update subong kag ang mga report man upod sang kahapon man ng mga reports. Yes. Doc, ang nag-extend sang suspension of classes pila gani ka LGU as of 8 a.m. As of 8 a.m. sa amon di subong nga naghahatag sang aton ng mga information coming from the DIM officers sa lilang LGU is 21 na, no. 21. Yes, 21 na do amo man ni sila gyapon kapon kada muon sa man nag-declare sa suspension. Yes, ka laban sini ara sa yellow alert or yellow rainfall warning. Yes. Today, anong advisory ni mo and advisory ni Gov Lacson sa mga pumuloy sa Negros? Again, ang aton lang da kay we are on blue alert, no, sa mga DRM offices kag sa aton EOC, no, as mandated by the governor. Ginpadagdag niya kahapon ng aton nga blue alert para sa tanan nga mga sa tanan nga mga EOC, no, or Emergency Operation Center, on alert and monitoring and also on standby ang mga disaster responders kag ang mga responders subong naga-monitor sa aton nga mga waterways, no, kag water level, no, kada magulo aligmat gid. Again, reminding lang sang message ni governor sa public, let us pray for the safety of the province. Let us prepare, no, prepare natin ang communities, individual, no, kag ang aton nga mga pamilya, especially sa subong inclement weather.
kag sige-sige nga pag-ulan which can cause flash flood and landslide, no. And also, no, let us be proactive in our preparedness. Hindi na kita maghulat, no, siyang may matabo pa before kita mag-action, take actions. So let us take actions na nga daan. Okay. Like preemptive evacuation, no, mo gina siya action art, no, very important. Kaya siya may ara pa kita may matabo kag before we evacuate. Kung kabalo kita nga daan, nga low lying kita kag flood prone area kita, it's better nga mag-evacuate na nga daan temporarily sa mga evacuation centers naton para at least no, maging safe kita sa tanan nga mga risk or danger. Aha. On that note, Dr. Zipar Gerhard Kailiano, salamat ki sa time and feel free to inform or to relate to us the information nga pwede naton mapabalo sa public through the airwaves sa Action Radio Bacolod kag sa amon sini social media account. Salamat ki Doc. God bless ka. Good morning. Yes, Action Art, no. Again, sa ngalan sa ating Governor Bong Lacson, madamo ng salamat kag mayong agastan pagpalamati sa Action Radio. Action Hotline. Dr. Zipar Gerhard Kailian, ang tagpamuno sang Provincial Disaster Management Program Division. So siling niya as of this broadcast time, the same gihapon atong 21 areas kahapon mga LGUs nga nag-suspend sang classes ang nag-extend the same man gihapon nagkadamuon sang mga lugar. Action Hotline. Tina nga listahan ang available or availability sina nga listahan ginpagwa sini nga aga. Now ang advisory sang probinsya padayon nga mangin preparado mag-aligmat no sa gihapon blue alert level status ang bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Ano bala diring Bacolod City o pakarunan tay na ang sitwasyon kag update man sa lakat sang panahon. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako lang. Ay, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit di siya, gaano sa Ang inyo? permit gid siya kay hinablos ko siya, pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami kung kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basi ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos na Tapos sa may skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano lang nakuya ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko per may makamit tapos kakulbaan hindi ko per may kung mag-test kay may Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo para tuntunan aksyon na hotline sa gihapon. Webes kita nga presentation January 12, 2023. Aksyon Hotline! Ano mga dalagko pagid nga mga talakayan naton nga tutukan karon nga morning. I-check ko man gali kay ang sa Bacolod kahapon may reported no do area sa Panukoy to nga may ara man mga families nga gin butang may ara gin paidalom sa ginatawag nga preemptive evacuation. I-check ko lang na karon kay Dr. Pornan no kay ang Bacolod City mas nami man nga aga pa may gin pagwa na nga advisory ang PIO agod nga way na nagsala ang mga ginikanan nga aga magbugtaw, aga pa nagmata, tapos ipailisan, idulong sa eskwelahan ang kabataan, pagkatapos igukwentahon may suspension of classes. Tikabudlayin ko na na sa bulutuan nga inulan iya tapos amo pa pag amat-amat pauli sa mga estudyante. Tikabudlayin ko isa. Aksyon Hotline! Huol na sa mga parents kay halimbawa kung elementary, kung nagainulan, alangan mo man karon pabayaan ang bata mo, no nga magpauli nga nagaisahanon nga kabalo kita mabudlay man. Ti mas mayon niya, muna tani permino inang early pa. Galing hindi makita kabasol sa mga LGU because kabalo ka ang forecast kung kaisa, bisan ang pag-asa kita mo gambal ang pag-asa. Ini nga mga lugar maka-experience sang madamol nga ulan pero may posibilidad nga bisan gin forecast na nila kay magambal ka nga forecast hindi giman asya amo na gid na iya ang specific o kung amo na gid na ang matabo mo no meaning magsiling ka forecast ginalantaw nila nga amo na ang posibilidad matabo sa isa ka lugar. Aksyon Hotline! Nga may weather forecast ng ginapagwa ang Weather State Bureau, even the pag-asa. Nakita nila nga may tendency sa kalaparon sang malain nga tiempo, may pag-ulan sina nga mga lugar. Hindi man na butang balon, nga amo gina matabo kung kaisa, may mga pagbag-o na, kapin pagid, bisan bagyo, gani kita mo. No? May ara bagyo na gid gani kung kaisa nga gambal na gid nga ina ang lugar na maka-experiensya tuman kabaskog magigo sa inyong bagyo. Ang problema kung kaisa kung makaigo pag igo sa landmass, pag tupa sa duta sa isa ka bagyo, ti kung kaisa nagakakuan pagani, no? Nagaka tunaw pagani. Kay may tendency na iya nga nagahina siya bangod kay ang puwersa sa isa ka bagyo nagakadula ina
kon mag-igo sa duta. Action Hotline. Kaya mo lang nga hindi kita magambal nga nano ni si Mayor Albia, nano ning iban nga mga mayors nga daw kaulihi sila magpagwa sa advisory because ang pagmonitor nila nga hindi ginmantuman ang pag-igo sang ulan mo no kag sining LPA pero kon kaisa gulpiada lang niya gatuhaw no ang pugada kita mo pati gani ang biyahe sa maruro kag sa mga fast craft ginpauntat kay hindi magwanta ang current o kung kadalagkuon sa balon. Action Hotline. Ang pugada mo ni siyang problema sang bisan mga nag-venture sa lawod, mga mangingisda nga kung kaisa nagakadisgrasya. Ang mga mangingisda bangod kay pagalin nila skilled sang ila sini nga mga shoreline o kung sa ila lugar nami ang dalagan sang sitwasyon sang tiempo mo. Pero may ara posibilidad nga kung ara kasto nga to, may ara nagatuhaw nga pugada. Ti kabalo ka naman nga kung dito kasto nga sang lawod, way katuhawiran nga bayabas to iya nga puno. O bisan tigbaw to way kahawiran to iya. Action Hotline. Amo na nga may nagakadisgrasya. Anyway, i-check ta lang karon kay damo ga pamangkot basi si Sir Jansen Binhamin ng Philippine Coast Guard makontak naman in a short while. Agod may baluan ta kung may resumption na ang halin sa Negros going to Cebu nga mga biyahe. Now, aring 8 a.m. ho, nga rainfall warning nga ginapagwa diri sang Incident Management or Command Center sa PDMP. Bago lang nakabaton kita diri sang ginrelay naman sang PDRRA mo information, yellow warning level gihapon ang central and northern portion of Negros Occidental. Action Hotline. Okay? Pero ining yellow heavy rainfall warning number 12 galing magsiling ka heavy rainfall. Grabe gapon nga tupa sang ulan Amo na naumbantayan naton because of the shear line and low pressure area mga ka-action. Action Hotline. Bantayan nyo kay Sigion Taini sa pag-update. Hopefully makarecover na kita and before pa man magdangat kita sa middle of January bulan sa January 15 tani magkanay-kanay na no ang tiyempo nga magpakita na si Haring Adlaw. Action Hotline. Ginumpisahan gid since New Year do ka kuan gid mo no do ka maulanon gid sang aton sini nga tempo. Anong pila ka madalag ko pagin nga balita nga aton talakayon karon nga morning? Action Hotline. Pareho Negros Island Region o kuniyan inayar bill pasado na sa committee level sang Kamara. Action Hotline. Samtang business one-stop shop sa Bacolod o Conbus ginpalawig tubtob Pebrero 5. Action Hotline. Kaga iban pagin nga ma-update karon na. Kumusta na ang taga-enforcement unit sang CLO? O kumusta na kamuda? Nano ang latest na sa inyo nga ginapatigayon nga clearing operation? Ibaloon tayo na karon dugay-dugay. Now, for the meantime, i-check ko lang niho kay damo ga pamangkot abi kon may resumption na sang biyahe from Negros, Kapinpagid, dira sa Northern Negros going to Cebu. No kay damo ga pamangkot sila nga nano ang pila ka mga update nano ang latest. Ariyo kay i-check tani bala parang may ara information ang publiko para isahay na lang no ang mga pamangkot nyo masabat na lang direkta para why gid problema okay na na. Action Hotline. Kay kun karon kada isa i-chat ta kada isa i-hatagan ta sang sabat damo abi sa messenger kapadala ang tendency hasta maudtuan kita sa tanay lang ni no pero ari ho kay para mangin klaro kag gibaloon ta kung anong latest update sa mga biyahe kapin pagid nagapamangkot dira sa Northern Negros ari ay parang nga may ara kamo sang ideya karon nga aga. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us over the phone ang Western Visayas spokesperson. We have Commander Jansen Binhamin ang bugal ginaton nga mga taga Bacolod kag Negros. Commander Jansen Binhamin, sir, good morning. Kumusta? Maulanon gyapon timpo ta, sir?
Sir Art, may ngaga, no? Magayaga sa tanan tagpalamati sa imong programa. Yes, sir, maula no ng tsimpo naton, ng Pag-asa, nag-issue sang yellow warning alert. So, medyo expect naton niya maulan. Yes. But ang aton niya forecast, no, wala man ta sang bagyo. In effect, ang aton niya biyahe sa diri sa within the AOR is continuous pa. Okay. Meaning, sir, atong kinamo ka pamangkot talin pa kaina, ang sa area sang Northern Negros going to Cebu, kumusta ang update na sa biyahe, sir? Yes, sir, no, ang sa Light Ferry 2, kahapon, no, nag-tag sila sang certificate of cancellation sa ilang trips. But as of now, wala kami sang may na-receive na document coming from them that they resume sang ilang biyahe. So I'm assuming na ang Light Ferry ay still on hold, ang temporary on hold ng ilang biyahe until na mag-tag sila sa Coast Guard sang resume of trips nila. Okay. But the rest of the AOR naton is for the information of everybody, continuous ang sea travel. Ay, si Light Ferry lang na iyang dito sa Northern Negros. Yes, sir, may Light Ferry may fast cut kita da. So, ang Light Ferry, amulay ni siyang Light Ferry 2 ang nagatag sa aton sang certificate of cancellation nila yesterday. And the rest sina, nagabiyahe iya. Yes, sir, no. In addition, no, ang policy ng Coast Guard depends on the forecast of the Pag-asa. So, ang policy ng Coast Guard pag may storm warning signal, no, may signal number 1 na sa aton niya AOR, area of responsibility. So, ang policy sa Coast Guard during the movement of vessels during heavy weather is that all sea travels, no, is canceled. Okay. So, yes, sir. In effect, subong wala pa ta sang storm warning signal, meaning ang aton na mga sea travel is still ongoing. Unless otherwise, Sir Art. Yes, sir. If ang shipping companies or ang master also ng vessel na maghambal siya taman dito balot, hindi naman kaya, hindi kaya sa barko. Okay. Then they can send the cancellation of trips sa Philippine Coast Guard. Yes, and we sir. honor that also. But finally, lastly, why naman sir sang reported no nga si incident o kon sa area naton diri nga mga insidente nagluntad? Yes, sir, no. Ginakalipay ginaton hasta subong wala pa kita sang may reported na major maritime incident, no. And if ever, no, naka-standby nga aton yung Philippine Coast Guard, no, sa amo niya mga panahon, and of course may ara tada sa search and rescue vessel naka-standby dra sa may Mulilo ni Pier. Okay. So, in case na may mga maritime incidents, we can easily dispatch and conduct search and rescue. Sige. On that note, Commander Johnson Binamin, sir, salamat ki sa time. God bless ka. Anong gid permi. Good morning and maayong aga sa tanan. Sige, salamat gid, no. Amo nang advisory gikan sa Philippine Coast Guard. Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni Sa maulamog na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangas ng dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, tagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3,
Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man. Na hotline, no, ako acknowledge ko lang niyo, balikan ko ron si Dr. Ana Maria Larni Ponlan kay nagakuan gali sila, communicate pa siya kay Mayor Albi, kaina action edin, amo to na lang alang siya kay sige gali sila, dugay-dugay lang, kay gayo pa siya nga may ginatapos lang sila ni Mayor Albi sa communication, and then ma-update na siya kay kahapon doon dra sa area sa Panukoyo, do may mga familia nga paidalom sa preemptive evacuation. I don't know, subong kung ginalaw na ni sila nga magkapauli sa ilatag sa kapuluyan. No, kay Tomas Bruniola may agalang, Linita Pilia, Athia Kim Iriman, si ating hunga monitor man, Noel Amar, siling niya si Jinky Dialagdon. Thanks Day sa greeting, siling niya Sir Noel. Na sinuro may agaman, niya hala tudo inulan, Rolly Pakulanang, Action Art Tamyaw lang, Pamilya Pakulanang, sang bulwang Binalbagan, sa Biaw ni siguro, no? Biaw, Binalbagan. Salamat gida. May mga Pakulanang man ko nga mga cousins, no? Mga paisa, mga second cousin na tundra sa area sang Makapula, no, sa Barangay Mulbulos, Kawayan. Damo na da mga pamilya, no, sang Pakulanang. Thank you. Christine, good morning. Pagrit sa kapid ko na utod. Happy birthday kapid Crystal and Crystal sa Barangay Bata. Okay? Happy birthday sa inyo. Bibi Ribatado, siling niya, good morning. Sige. Salamat gid sa pagmonitor si paring Chupoy Magbanwa sa Macau, China, nagapamangkot siya sa flight kunukon may cancellation of flights kahapon. Duay ko idea para i-check ko ba. Duay man, okay man ang trips, no? Ang nagproblema lang to yan nagligad pare ang biyahe kay daw nagre-resign kag daw may problema sa air traffic, no? Daw mo to ya. Ngang iban kita mo naglakat sa Iloilo sila yung nag-aging iban. Sige lang pare Chupoy, kay gamonitor siya sa Macau, China. I-update na lang kakaroon pare kung anong latest sini. Kung okay na, no, kay mapauli ka di pre. Hapit ka man blang, ano kay diretso ka lang pauli to sa Gilungan sa Kawayan eh. No, duway ka gidga, do mo nagkahidlaw to si Imon, duway ka gidga pakita, di bla parehaw. Action Hotline! Kay paring Chupoy Magbanwa, no, dira sa amon ni siyang amon Iski Federation President during the time nga Iski pa kita, sa tong chimpong way pa kita bukay, no? Nupdanay kami siya batch na mo na. Si
Jerry Chupoy Magbanwa. Poy, halong lang dira, no? Kay tiang China, isa sa mga lugar nga basta gani mag-monitor ka, ma-update ka parte bala sa kwan. Mag-try ka lang update parte sa cases ng COVID. China is one of the area or place nga masami gina-check ko na mo. No, kay dira may mga may kung kaisa may sudden changes sa number of infected individuals, no? Mga bag-ong mga sub-variant. Daw dira gid sa inyo sa China po'y nagaumpisa permihaw. Action Hotline! Na kagdiblain ng COVID-19 nila drama sa inyo sa China nagumpisa. Tingado ko budlay ni madula. Do gasige gyapon sa inyo po'y. Action Hotline! Sige. Pagbalik ta karon kay katuan ko si Dr. Fernan, and kundi subong pizza Tracy, I mean Dusi, kumustahon tamen bing dalagan karon sang pangrehistro sang kumilik, apektado man sa maulanon nga tiempo. Action Hotline! Kay nagligad ang kumilik, may ginpagwa nga listahan sa satellite registration sining nga simana, no? Nga gusto ta ni ihibaloon kon nano ang update subong, no? Kay ang listahan nagligad ti para to the whole week nga satellite registration. Ti subong pizza 13 ang exclusive ini sa barangay Handumanan, Jim Diraho sa taga Handumanan. Ti kabalo ka naman ang barangay Handumanan, isa sa mga lugar sa Bacolod nga sus. Siling ko do isa naging niya ka munisipyo nga dako, no? Do isa naging niya ka banwa lang nga pwede naging himuon niya isa ka banwa ang kadakuon niya Action Hotline! kag ang populasyon sang barangay Handumanan. Ti-check na to karon kay kumilik dito ang ila schedule sang satellite registration. Pero ibubo ko lang ni anay, palutson ko lang anay nga akong obligasyon when we come back para nga mag-ara kita dako nga tiempo sa pagtalakay sini. Damo pa kita, no? Mga update pa sa Castellana sa itong nagkaladakpan sa robbery hold up. Ato yan daw ginapatihan sa pulis, hindi pa to organisado. Tiding kakita, imo nga lain ang target mo. Yan lumabay ang pariulang kulor nga inuba, pinarakan nila isang tiro. Igo kwintaon, di amo ya. Tiyalangan ka na karong kanahimo mong krimen, mambal ka sa pamilya, ay, sorry, nagsala kami. Action Bako mo Hotline! Indian national galing target nila. O, abin lang ibirahon tani, kinuwain niya reklamo. Action Hotline! Tiya bakon mo ginambusan mo iya. May lang ganing lapsag tuway sakam, no? Kag may gani kay way way ginatamaan na puruhan atong mga biktima nga ginpaarakan sa lutang, no? Kag biktima sa robbery hold up sa banwasang La Castellana. Tutukan ina karon dugay-dugay standby palihog. Action Hotline! 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra tatlo ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB,
mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TV aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, Mensahe sang Paghigugma. Ang elementary nga evacuation center
Ayos. Salamat, Gid. Now, gingagawon ko lang kay, before sa aton commercial break, para si Doc Pornan. Kay ma-check lang ko kadali kay Doc Pornan, update kay kung anong latest advisory, may obligasyon man ko ho, para nga makasugilanon kita siya, bisan lipot gid lang update ako. Online sa hotline. Extended ang suspension of classes sa Bacolod City. No amo nang mando ni Mayor Albi Caina or advisory kagin pagwa man. We have Dr. Ana Maria Laan ni Pornan on the line. Doc, how are you? Good morning. Good morning. Yes, si Action Art. Doc, subong kumusta anong latest kapon do panukoy nakakita kita nga may gin preemptive evacuation. So far subong way nagin man sa nabilin pang ara sa evacuation or gin-allow na sila mapuli daw? As of now, nang wala pa ko ka-monitor ko na harap. Pero kagapon may reported kita nga 58 families, no? Isa sa Pahanukoy, duwa sa Mansilingan, and we have 55 sa Sumag. So ginapa-monitor ko pa subong kung nakabalik na ni sir sa ilang mga panimalay. Okay. Aha. Pero ang Bacolod City, since gang OCD man kag mayara sa blue alert kitang status, same gyapon Doc 24/7 ang monitoring naton today. Yes, Action Art, hindi kita Japon na 24/7 na monitoring. Aha. Wala pa natin gin-downgrade ang blue alert naton kay sige pa man ang aton weather disturbance na NPA and Shoreline. So we have the latest actually nga sa NDRMC na input naman yung ang Negros Occidental to orange at 8 o'clock, no? Okay. 8 o'clock, pag ulang gid ng sulod. Sige. So, i-share lang na namon karon kung ma-post nyo na sa inyong Facebook account. Orange rainfall warning sa Negros Occidental at 8:19. Uy, tuod ka? Nagbalik kita sa orange? Hindi, okay. Ano na siya ganito, today lang nilagyan pasunod, pero kagabi pa niya siya, pero sa subong niyang ato na we still have wala na ta sa yellow. Ang kay natuon na abing Bacolod sa Northern Negros, natuon ang Negros sa Northern Negros. So ang may yellow alert pa is the southern. Okay. But still, Mayor Albi opted to in the classes because sige Japon ulan, and nakita namon na may orange and red alert pa sa mga Cebu, which is yung pwede na siya magkanto sa ato. Okay, I see. So anyway, Doc, ma-update na kami sa imo from time to time, and ma-monitor na kami dira sa inyo office kung ano ginman ang latest advisory. Salamat gid Doc sa sining update nga nakuha namon karon nga morning. Doc, thank you gid sa time. Thank you man, Action Art. Thank you gid. Salamat gid. Action Hotline. Di na ko mag-awat siya. Actually, ginayo ko lang to siya. Kay subong sige ang ilas ning pagsugilan nun ni Mayor Albi Benitez. Some instructions and of course, gina-update niya man ang alkalde angot sa status. Kapon gali damo gali, no? Mga 55 families sa area sang Sumag. May ara man sa Panukoy. Kag isa pa to lugar na miss ko to kay ina ko nano to. May ara man gali nga gin o kapon, no? May ara man gali nga gin iba ko. Gina-check pa rin Doc Pornan kung wala nakabalik na ni sa ilatag sa kamapuluyan. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule Tea ay 100% pure, 100% organic, and 100% natural. Walang preservative. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila. Sa Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Ay punto alas 9 na diri sa aton sining pagpangalagad o pabalik na kita no. Sa mga nagapamangkot partito sa ongoing schedule sang COMELEC registration, satellite registration. Actually ara sila da Sandumanan no. Exclusive for Handumanan ang pinakatayog nga schedule sang COMELEC nga target na basta pareho sila nga exclusive like in the case nagliga dito sa may area sang Estefania sobra magani 600 to ang ilang nga mga kwan nga na-cater no sobra man 600 to ang na-cater kay may ara pa tiempo mo ang lain malang na kun Friday nga schedule mo no kay ang ginahimo dira nila 5 o'clock lang gid in preparation naman para makapaway especially Sunday or Saturday pagido para naman nga maka-relax no para naman nga maka-revive makakuan naman no makapaway-way naman in preparation for the next Monday o pagsunod nga semana naman nga bakbakan na isang pagparehistro tingagaw na kamo nga daan nagtiming manabi nga nagainulan nimo. No, kay kung ay ni tani nagainulan, matawhay ni kag tayuyon bala, ti kon linyahanay, may lang gani kay may mga satellite registration, kay kung dira sa office ng COMELEC, tapos kita ni,
naginutok tani ng mga tao, kabalo ka naman ngang linyanay na nagligad, ara iya sa kilid sang sidewalk. Action Hotline! Sa kilid, dalan sila galilinya mo, ti kon pareho sila gainulan, ang kita mo naman ng ugsaran sa Kumilex Dalom, the Blas Kilid Bay Center, kakadalom sang tubig, da katilikado kalabasa kay mo daya. Mayan rin kay bangod sa satellite registration, may oportunidad ka magkanto mismo das lugar, no? Timingon nyo na, halimbawa da sandumanan subong, since nga ara da ang taga Kumilek, dala na lang kamo kadto, parang kon makalinya ka mo da, lapit sa inyo balay magpauli, no? Hindi na kamo mag-usik plete, kabalo ka naman ang handumanan, pagkantos libertad, ang plete, palangdaan ka mahal. Action Hotline! Mapila ka palimbawa kung diri ka sa mga mall, no? O kung hindi gani sa opisina nila, kundi dako naman nga awat, no, kag problema para sa publiko. Action Hotline! Ayos Ang sa La Castillana, sa mga nagapamangkot sa La Castillana, ti kundi duwato ang naaresto, subong gina-check pa sang pulis, ang the rest sa to nga mga individual, kabay patani magkanadakpan ang nagkalabilin, dumay duwato nga gina try nga daw pangayaw to kuno sila, ti mako mo to gamur siya kala nakapakalabot sila to sa Castillana ho. Sa pag sa ila sini nga pag himo sa modus operandi nila, ti may lang gani. No, may lang gani kay nagkanadakpan ini sila kun wala abi kundi thank you naman. Kaluluoy man to ang mga nagkalabiktima. Action Hotline! Yang ginimo gani kung si Action Jan pa, sining duha ka mga suspect nga nagkaladakpan, ginpain sila sa prisuhan, kay nagakamog na sila nga duha. No, kay nagatudloanay na sila, may mga nagkalain-lain nga mga statement from this suspect. Gamo gina ang makabulig sa pulis para tumuron kung sino pagin nga mga individual ang sino nga mga individual ang magkaopdanan nila. No? Ang importante diri nga ining mga organized crime group, hindi na maglawig ang operation blanla na kay kabudlay, kung imo lang nitugutan, kag baliwalaon, makibot lang kita sa uli, kung makapanggamot na, no? Kay kabalo ka ining nga mga operation sang mga lawless elements, hindi giman ni actually magprosper, basta nga wala sang naga-back up sa ila, wala sang koneksyon sa otoridad, di ba? Kay kabalo ka, nagalawig malang ang operasyon sa isa ka sindikato nga grupo, kung way kadlok, kag may ara mga informant o kon koneksyon mismo sa pulis. Kaya ang tendency sina, tikwan no? May ara sang mahatag sila sang tip, may ara sa mga info nga magasulod man sa ila, no? Magapaybalo kon nano ang mga operation sang otoridad, kag kon may ara sang ikasang operation batok sa ila dasing niya mabaton kon may ara connection. Action Hotline! Pasalamat kita nga way pa sila ni mga galamay nga ara sa authorities kay kon natabo bao budlayan kagid sini pangita, no? Kon makasit up pagid sila sang ila sini nga mga safe houses bla. Kay kabalo ka, amo lang man ang sikreto sa mga sindikato katulad sini. Nga may mga safe houses silang ginambutang sa mga areas, strategic areas. Dira sila ga-monitor man ang ilang mga operation, dira nila ginaluto o ang ilang sini mga planning na amo na makonsider mo as organized na. Kita mo, bisan target nila sa gani. Kay lain guro ni ang why gid siyang specific nga naghatag sa ilaya sang instruction kay kung organized ni balanan ni nila nga hindi na mo ang target nga magalabay da. Tiyang ila lang yung pattern lang, amo ni kada adlaw galabay da, amo ni oras, and then paglabay may ara da sang amo ni salakyan, amo na ng Indian National, ti yawer hindi gali amo kundi ang resulta lain niya ang ila sining agin paparahan. Action Hotline! Ay, perting mga abilidad sa mga tao ni. Robbery hold up with illegal possession of firearms. Kang iban pag nga cases, sigurado mo gining atubangon nila. Ang nami pagid kon mabuligan ni sang iban nga mga unit sa pulis,
nga magkaladakpan, no? Ang isa pagid nga balita kahapon ni Akson Zel Minardo, ari nagakuan man ni sa sa imahin sa mga authorities naton, especially BGMP. Tining kakita sina doon nagdalagko naman ning sweldo nila. Tigo ko kuan iyan ang isa diri gindakop sa CIDG. Diri na assign sa aton pero ang operation didto gingkasa sa tabok nga probinsya. No, kag nagadakpan nakuhaan na konfiskar sa iya mga armas ni kan running kuno yang iya sining nga ginahimo. Action Hotline. Tining kakita sina man nga ikaw iyang ara nagabantay sa isa ka pasilidad sang gobyerno sa Bureau of Jail Management and Penology bilang isa ka jail guard, ikaw da mo ang nagamanage, nagabantay sa sang facility nyo sa mga persons deprived of liberty, PDL. Ti amakon mo ni ikaw imo di adason makita nga ara suloda. Action Hotline. Maupod na sa mga priso, ahay kaluluoy man. At tiyan mo na ang mga balantayan naton nga mga updates ni. So, nagambal ganito ang pamunuan sang BGMP. Why namon ginatolerate ni? Nga mo ni nga mga practice nga ginimuan sang tawo. O, why namon na ginatolerate? Pero ti ang gwa mga kaaksyon, basta gani may ang kahimuan sang isa, basta ara kadira na bilong nga ahensya, no? Nga law enforcement agency, dako gina nga problema kag implikasyon sa inyo grupo. Action Hotline. No, dako gina nga implikasyon, dako gina nga problema sa inyo sining hanay. Ti negatibo ang resulta or epekto sina. Pero at the end of the day, kung seryoso diri ang BGMP, kita mong pulis gani ho, iniado ka si Kwawi ni kay kuno may cleansing nga ginahimo malawig na nga tiempo during that time sang Duterte administration. Grabe man itong mga cleansing ginahimo sanay sang pulis. Ti promo mangyapon maabot ang panahon may naga-intra kag nagahimo gidya sang hindi amo man hindi sila conforme bisan dako na sweldo nila mangita gid extra income. Action Hotline. Pasdasig ko nung kwarta kung mag-intra ka sa illegal mo. No, kung mag-intra ka sa illegal, pero tiyan lang tawag lang epekto niya. Tiyari cleansing naman ang ginahimo. Ti kung ang PNP may cleansing, ti dapat ang BGMP may mga cleansing maningimuon sanay nila. Paano ka magtarong na karon mo sa imo trabaho? Kaya may extracurricular activities kaya or illegal activities for that matter nga hindi gid mayo. Action Hotline. Okay, pagbalik ta karon na dugangan tani alas 9:10 na. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma.
Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael, palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapogid siya. Kaya ang amon nga magulang, pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila. Radyo! Aksyon at pahihipon sa Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Alas 9:14 na, karon na lang ng update sa kay sa kay CLO Enforcement Head. No, kay ma-update ko to sa iya parte sa City Hall na sa karon nga balita laton suod to. No, ang ila enforcement sa mga vendors, no, kag ang clearing operation nila no sa mga markets. Kaya nagligad to libot-libot sila ba grabe man ang mga diskarte sa mga vendors, no? Ginpangbugkusan na to sa downtown area, mga baligya nila. Pero why na sang tawo nga nabili? Action Hotline! Ay, perting abilidad. Budlay parisan niya. Perting abilidad. Action Hotline! Kali nga muna, why kita nagakontra, kainsindi kita sa pangabuhi, kag palangabuhian sa mga simple nga mga taong ara sa kalye nagabaligya. Pero it doesn't follow nga kung malawig na nga tiyempong ina-practice ini, i-allow lang mo gihapon o kung i-tolerate. Hindi na pwede, no? Tandaan tagin na. Basta may kasuguan, tiyan mo na yung kasuguan, dapat sundon tagid. Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang ni Anay kay ari sa aton nga linya si Attorney Katrina Kanya, ang COMELEC officer sa Bacolod City. We'll check some update, no? Kag doon dumanan ang schedule nila today. Kumusta to? Dumanan na mo damo maning population. Hello, Attorney. Good morning. Good morning. Many Action Art. Yes. Ma'am, ang schedule nyo na dayon sa Handumanan today? Actually, tomorrow, pakita sa Handamanan, Action Art. Sa Subong is our last day ng registration natin sa Gaisano City. Last day hiya sa Gaisano today? Yes, Okay. So, ang inyo subong nga pag-cater da, at least lapad-lapad, ang Gaisano City, halin pa ni sang 10 ka mo nagsugod, ma'am, no? Lunes. Lunes? So, meaning 9, 10, 11, 12, apat ka adlaw, gid? Yes, apat ka adlaw. Sa apat ka adlaw, kumusta, ma'am? Nag-increase yun man with sining awake? Kadutay, Action Arts ang nakuha natin sa subong nga semana sa kada adlaw natin nga
registration, no, di pa kita kung kaisa ka abot 200 nga Uy. aplikante naton. Oo. So para sa Bacolod City taano na tama ka jutay sina nga ano aton nga turnout sa registration every day. Galing kiti siguro kuan man na epekto man na sa maulanon nga tiyempo kabudlay mag-travel mo. Yes, Action Art. Isa pa na ang inatanaw naton nga apektado man kita basta nagainulan. Aha. So, ang inyong nangin strategy since nga daw gamay-gamay subong, pero at subong nga daw kayo doon nagtaw-tahaw, nanog expect kita nga mas malawig-lawig kag kung magdamo ang tao, da ma-extend ka mo, ma'am? Hindi na kita maka-extend Action Art, no, kasi may mga may mga schedule kita nga ginasunod. So sa buwas ato kita sa Handumanan, exclusive na siya sa Handumanan naton nga mga residente. Kagdason pagka Sabado mapa Vista Alegre kita ang aton nga schedule sa registration naton. Kay titungod nga wala man klase sa subong kasi suspended ang aton nga mga klase, hopefully ang aton nga mga estudyante Action Art maka ang mga malapit bala no sa Gaisano, bakit pwede man sila matigayon man nga makakadto para makaparehistro. Okay. Ingagaw na lang sila today. Ano kung lapit ka na sa within Gaisano City, ho? Siling ko attorney. Ingagaw na lang sila parang gaway na problema kay total ako as we speak halugyapon na, ma'am. Sorry, Action Art. Siling ko as we speak subong jutay gyapon nagkaladto sining nga morning. Yes, jutay gyapon ang aton nga nagakadto para magparehistro. So tama katawhay. So sa mga amo na ang amon nga panawagan, kutob na lang kuntani isang mga medyo malapit bala dira sa Gaisano nga hindi gid bala matamaan sa ulan siguro kung nagisige pa inulan, pwede man sila makakadto. Especially ang mga estudyante naton Action Art nga mga wala klase sa subong bala nga adlaw. Correct. Na nga makakadto, no? So makahingagaw pa sila within today. Amo lang na ang pinaka-the best nga may oportunidad sila. Total, way man klase subong, pwede sila kakadto nga gawda. Yes, Action Art. At ang lang siguro no kay dili man kita makaano sa mga nagainulan bala ang medyo malapit dira kag ang mga wala sang class action okay kanugon actually sa ngaton nga oras kag kanugon sang opportunity ang adlaw bala kun tani nga medyo madamo tani ang aton nga marehistro but because ang ulan naka-intindi man kita kun nga ang jutay ang aton nga ang aton nga mga nagakadto para maparehistro hopefully magmayon man tani ang tiyempo pwede gid Action Art. Ang ginakabalakan ko siling ko kay until January 31 pa lang ang schedule subong activities nga nagpagwa. Siling ko base blakon sa talipuspuson nga bahin pa sang January magkaladto na mas lang maginutok naman mamaw. At actually amo nang ginakulbaan naton Action Art no kag ginapreparahan naton kay supposedly kung medyo madamo lang tani ang daily turnout naton sa registration basta hindi kita matamaan sa katapusan sang mga inadlaw sa aton nga rehistro but because yung nakatabo subo nga halin pagsugod January naton tama ka juta except sa mga registration naton sa barangay kita ginapaabot naton nga dagsa pag siguro gihapon ang aton nga mga aplikante sa talipuspuson man sa aton nga registration naton Action Art. Okay. Sige. So, finally, siguro ang imo sining advisory sa listening public sa Mabakulunon. By the way, mga more or less pila ng aton estimate sang kadamuon sang butanting na process naton, attorney? Ang aton nga na rehistro sobra na kita 6,000 no aton nga natigayon nga na process Action Art. Tani makalabot pa kita no 10,000 ka mga aplikante tani ang aton nga matigayon nga mga parehistro. So sa tanan nga wala pa nakaparehistro hasta kita subong adlaw ang COMELEC na registration at subong adlaw sa Gaisano City hasta alas 5 tama katawhay sa buwas ara kita sa Handumanan and sa Sabado makadto kita sa Vista Alegre. On that note, attorney, salamat gid sa time halong gid permi. Mayong aga, salamat. Action Hotline. Kung lapit ka lang da kag daway ka man subong awat, kadto na lang sa Gaisano City bla, no? Dira sa area sa Singkang, kay parang nga maka dalikyat ka daw kataway to kuno subong at least may ara no sang oportunidad ka. Nga hindi ka mabudlayan nga maghala ka pila. Hulaton ta naman karon halimbawa mag-abot ang last week sang January
Ako nag-expect magugani ang worry ko, di amo niyo, pag abot sa January 23, maginutok naman ni mo, magkinadto kay Aryo ang schedule sang Comelec, by the way, sa satellite registration, kundi buwas handumanan sila, no? Ang ari lang di sa ako na, nga kopya, handumanan sila buwas, waga 14, Vista Alegre, halin naman sa January 16 to 19, ara sila sa SM City, Bacolod, Barangay Sumag Gym naman on January 20. Sa January 21, Barangay Kabug Gym. Sa University of St. Lasal, ari dako-dako ni nga venue, January 23 and 24. Tidwa lang na kadlaw. Ang mas lawig-lawig pagid, Robinson's Place, Bacolod sa Mandalagan, 25 to 28 and 30. 31 na ti kabay pa no sa sininga mga sinimanang nabilin umpisa January 23 sa Lasal kag Robinson sa mo ni gina-expect nga dira naman maginutok pro sabihin pa kun updan isang mayo nga tempo nga damo ang pwede maglinya o maghulat nga kung mag-standby sa gwa while gahulat nga makasulod sa binyo abaw dira naman ni maginutok. Tapos dito naman mareklamo ano ning opisyo Comelec niya, rinig kami galinya, hindi pa kami pag-i-cater, pero ti amo na bala, may mga tiyempo kung panahon, kadyo tayo nagparehistro, pero wala kita, nagkadto. Okay? Alex Montesa, may nga ganya mga parasites sa klase sa mga kriminal, pagkahapos lang kag manghalit sa mga inosente. Nang hold up kay dako, siguro kinanglan nila para sa ilang bisyo. Bisan di pa bisyo Ang worst pag sina kung gamito nila sa nga buhi nila kag sa pamilya nila ang ila sini nga ginhold up. Hindi na mayo iya. Lito dayap may nga agasimo diding alojamiento Ana Sinoro, Jaisel Castro. Yeah, good morning to Z Divas of La Castillana. Thank you Gerard. Noel Zambales, si B-Boy Robert Choy Rizal, Ambo Roming gamonitor man sila. Jersey Stereo Ball. Good morning sa taga Backup 6 kag sa Action Radio Family. Thank you sa inyo da Carla Castor Salvalion, Jessel Castro kag sa iban pa. Umiari si Sir namin nga gin padala latest to. May mga stranded passenger 24, stranded rolling cargo 12 sa San Carlos ni nga record. Tibag ulan nagsulod kay Sir namin. May 24 ka mapasayro nga stranded, may rolling cargo nga 12. Bangon nga wala makabiyahe. Action Hotline! Ayos. Ti kabay pa, nung magtulutawhay ni, ti kon magsigi-sige ni galing nga taas ang balod, mabudlayan gid ang mga pumuluyo ni nga maka-travel. Ti may lang na kung lapit ka lang da, nga within ka lang sa San Carlos, dra ka lang ga-star, pero kung halining iban karon sa Bacolod Nung iban, kung din pa dra nagalalin ba, dugang nga budget kabay pati maprovidean sila dano bisan pagkaon lang nila. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo?
ukon kasakit. Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa babae! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapugid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pakita na boss, si Haring Adlaw. Action Hotline! Kaling kay LPA, gasunlog man no? Bao, perti pa ka katugnaw, kanamit ikaon uga, aga pa. Action Hotline! Amo ni siya to, no? Uga bala, may miswada, bao, sampat, kanamiton, galing iban, di na ikaw yun. Action Hotline! Pero kay GM yan, mga karne, mga kundiin to yung malahalon, hindi kami kasarang na iya, di kami ka-afford siya lang na iya. Jay, tumayo man. Action Hotline! With Action, Henry Espulgar sa technical side, back up naton karon nga morning, si Action JM Baikin, kag Action Eden Abuso. Ako naman, Action Artay Hupon, saying, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.